Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Mayong hapon naman sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Lunes kita sa karon. Pebrero 8, 2021. Mayong hapon sa aton mga tagpalamati sa mga ka-aksyon naton. Din ka mga bahin sa Bacolod, sa syudad or sa Negros Occidental, bugos nga Western Visayas, bilog nga Pilipinas, and syempre sa mga ka-aksyon manamon na nakatutok sa amon niya via Facebook Live. So meaning ma-monitor nyo man kami, bisan diin kamo nga parte sang kalibutan. Maulano ng tiyempo sa karon iya nga adlaw. May pila ka mga lugar nga nag-eksperyensya sa nga pagbaha-baha. Hoping ti magtahaw lang, maguntat na ining pagtaas sang tubig. Kay kabudlay para sa mga residente syempre. Labi na yad tong mga may arap la sa mga magagmay pang kabataan. Halong-halong. So, kamusta man dira nga aton mga ka-aksyon? Kay I know ang iban bago lamang tapos man na panyaga, nagapahunay-hunay. Masudaan nyo da. So, sige. Sa na-mention ko kagina in terms bala sa panahon subong. So, maghahatag ko danay sa inyo sang pilaman ka mga information. Angot sa karon ginabantayan iya nga low pressure area. Ay base diri sa nagkuha man akon nga weather forecast gikan sa Pag-asa. Ang LPA ari ini siya nasiplatan sa nasidlangan sa Mindanao. O na 355 kilometros nasidlangan sa General Santos City. Pag ang manami lang ini, tungod nga wala sang tsansa nga mag-develop bilang isa ka tropical depression. Kaya ginasaligan o ginapaabot nga matunaw ini sa masunod nga 24 oras. Pilaman sa mga maapektuhan sa maulanon tungod man sa LPA. Partikular na ang Eastern Visayas, Caraga, Davao Oriental kag Davao de Oro. So halong-halong gid. Ang Bicol region naman, Northern Mindanao kag ang nabilin nga parte sa Visayas kag Davao region maka-eksperyensya sa may pag-ulan-ulan pangati puro panalagsa, magalumon lamang ang kalangitan. Apang halong-halong ilabi na gid sa mga ka-aksyon naton. Mga naga-star bala malapit iya sa Baybayon or sa Suba, sa Sapa, Mandira. Kay kung kaisay ni mo paktan balahaw.
gulpi lang nagadaludo ang tubig ilabi na sa mga sapa or suba man. So ang publiko kagatanan ang mga Disasters Reduction Management Council ginabisuhan na ang sa sining mag-take a precaution kay mabudlay na mas maayo nga nakapreparar kita. So diri sa syudad sa Bacolod, ang syudad naka-eksperyensya kagina or as of now wala na ko kagwa abi mo. Action JM nakagwa ka. Na-notice mo kung puro panalithi pa. Wala ka nakagwa. Well anyway, pila sa mga lugar kagina nga nag-eksperyensya sang do baha kagina. Ang syudad sang Talisay. Init ang panahon o kung ikaw ang init? Well, anyway, so na-mention ko na ang syudad sang Talisay, pila ka mga barangay, kay I know may ara man ko dala sang paryente, ang ila ina nga area, dulapit gina sa sapa. Kung maglabay dira, tay-tay. Prone ginadala sa baha-baha. Pag di naka-experience, ka-experience gid ako sang time nga nagbaha ina dira kay pagkaaga nakita na namon ang ilang mga ginahuptan nga baboy ara na nakagaid sa nababaw na nga portion kay may ara sa mga pamalay nga muna ara lang gid mismo sa may kilid na lang gid brasang sapa di kon magbaha-baha prone gid kay ang tubig lambot gid sa ilang nga first floor sang ilang balay. So muna ang mga dapat halalungan kag mga dapat man balantayan. And hoping nga mag-subside na ang tubig kaya para makabalik man ang aton nga mga kaaksyon nga naapektuhan. Kay mayo lang bala kon makapangaman pero ina kon nagulpihon ka man kay isa mo maning subo-subo kay ti wala ka gid sang may bilin sa imo ya kaugalingon. By the way, kagina sa nga aga ang adlaw gali nagbutlak mga alas 6:23 kay na sang aga kag magatunod alas 5:58 sang hapon. Ang temperatura, ang minimum temperature naton ara sa 22.6 degrees Celsius. Ang ato naman maximum temperature ara nagalambot sa 33.0 degrees Celsius. So sige, ano bala mga dapat naton mga balantayan? Magluwas sa sining pagbaha-baha naman nga na report. Siyempre, ang mga national news sa karon. Ini daw dako gid ini nga issue in terms bala sa aton nga mga sa publiko. Ang ginatawag RT-PCR results. Kay daw pila na ni ka nagligad na nga mga inadlaw. Ining report angod sa pagpeke sang isa ka individual sa iya resulta sang RT-PCR. Sa karon ang Department of Interior and Local Government ginpatutukan na ini sa Philippine National Police. So ina karon hatagan ko na sang dugang man nga detalye. So monitor lang sa mga ka-aksyon naton. Kaya basi kung gaplano ka derati, duwa-duha ka na dapat. Or mas maayo, hindi na pagpadayuna. Kagang isa pagid naton ka concern, angod sa sining karne sang baboy. Kay may ara diri sang update ang Department of Agriculture. Ginaprobahan ko ni Presidente Duterte in principle. Ano ning ginatawag nga in principle sa karon? Ang minimum access volume sang karne sang baboy. Kaya actually do kadamo gid sang reported particular na sa NCR and even din gani sa aton sa Bacolod, Negros Occidental.
Si Action Brian Morden nagliligad nga mga inadlaw. Naka-interview man angot sa siniya nga report. Kagti na mensyonar ang pagsaka sang presyo sa kada kilo sa karne sang baboy kag sang manok. Iti mo niblang ginakahangawan ining African Swine Fever o kon ASF. Maburubudlay gud ini kay man ang produksyon sang karne or isang baboy abi nagakaapektuhan. Kagti ang aton nga mga nagahupot man sang sini nga mga sapat. Nagapang duha-duha na kung bala padayunon pa nila ang paghupot kay kung lantawon mo perde kay dugangan pagid sang pandemic nagjutay na gid. So, daw subong ang plastada, manubo ang supply, tsakto ko, manubo ang supply, mataas ang demand sa mga produkto or sang sining karne, sang baboy, kag sang manok. Kag syempre, ano pa ang mga dapat naton balantayan? Ang aton FYI portion. Kay subong nagahilapit ang Valentine's Day. I know maano gini si Action Henry. Ma-familiar gini siya. Si Action JM medyo ano pa lang, mga 25%. So ang aton nga FYI sa karon, aton pagahambalan sa mga may asawa o kung may nobya. Ano wala ang or paano magpangayo sang pasaylo sa asawa o kung nobya. May ara ka mudra sang jutay nga hindi paghahangpanay. Nag-away ka mo abi sa gamay lang nga bagay. So ano wala ang mga diskarte? Diskarte ni Action Henry. Sir Hans, ano ang mga diskarte agud iya nga mapayuhom si Mrs. o kung mapayuhom dira ang imo nga nobya kag madula ang iya kalain sang buon pagsunggod abi. So inabantayan man naton kag syempre ang aton iya nga horoscope of the day. Kalingawan naton sa horoscope mga ka-action naton gawantay ni kay basi pa lang kuno. Basi pa lang may ara sang maayo ba? Maayo nga ang particular din nga ginatandaan ang numbers ay. But anyway, ara man na sa gyapon sa aton kung magtingwa ka kuno ti ma-achieve mo gid na. Pero kung gapawala ka man lang ti wala gina Japon sang resulta. So, sige, sa mga ka-action naton, nga nakatutok na sa siniyang nga tinion, thank you so much, Ged. Labi na gid sa aton man yung mga ka-action nga nag-monitor via Facebook Live. Kag, by the way, sa aton mga ka-action nga gusto din nga mag-participar man, ang among text hotline, 0963-757-0874. Sa liwat, 0963-757-0874. So, standby kita na mga ka-aksyon. Kay sa pagbalik ko, ako na i-share sa inyo ang dugang information ang sa ginheadline ko kagina sa national. Apang antes ang tanan, yari anay. Ato na mga kauturan nga nagakinanglan bala sa mga fresh flowers. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingo
Sulog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, nag-Voltaire handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Okay, hello sa aton mga ka-aksyon nga naga-monitor sa aton iya nga Facebook Live. Dahil lang gid kay naga-plus star pa ko. Okay, sa kay Ma'am Tia Kim Eriman, mayong udto dira sa Banwasang Morsha. Sa kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian mayong nga hapon dira simo Kag sa akon da nga ihado ay no gapamati da siya. Char. Sa kay Ma'am Liza Joy Asuncion Dijardo. Good afternoon, Inday. And I'm watching live in Villamonte. Thank you so much. Sa kay Remar Gicano Haliasco. Good PM Action on. Monitor lang kami diri sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castillana. Tamiyaw ko lang family Haliasco, Gicano, Salvatierra, Robles, kag Robles family. Sa kay Sir Alex Montesa, mayong hapon. Ginulam ko lang danay ang landong ni Tita Wilma. Ay, wala ugali ka muno kagina. Well, anyway, muna, ginulam ko tuod ang landong ni Tita We. Sa kay Joanne Salmete Esiha. Good noon, Inday. Gapamati kami diri sa barangay Gintubdan sa Banwasang Isabela. Family Isiha. Thank you so much. Sa kay Ma'am Jessa Joy Makawili. Good afternoon, Action An. Liyog lang greet sa kay Lorena Makawili. Okay. Dira sa Hacienda Isabel sa Barangay Sagang kag sa Family Lunes nga naga-monitor sa Aksyon Radyo Bacolod live watching from Balete, Batangas. So thank you so much sa kay Ma'am Indaya Blaza. Kay Nasca Sentina. Gin-shout out na naka-Inday ha. Sa kay Melissa Tingson. Mayong hapon sa tanan ng mga ka-aksyon. I'm watching from Parañaque City. Sa kay Ma'am Gina Herona Fernandez, mayong hapon man.
Sa kay Ma'am Margie Haniva. Good PM Action An. Please greet our dear ng Susie Villanueva. Happy birthday today. Sa kay nang Susie Villanueva, happy birthday dira sa imo. Likewise, a belated happy birthday sa kay Teresita Sardinia. Nagkagapon kuno sa nga iya naman yang kaadlawan ni Teresita Sardinia. Okay? Sa kay Amor Malayang, mayong hapon indayan, monitor lang kami diri sa Barangay Hagimet sa La Carlota City. Thank you so much. Sa Cathedral. Kagapon may nag-abot diri ang PNP chief, si General Debold Senas. Nag-abot diri, that's why nga ang aton nga kapulisan ara kagapon sa area sang Cathedral. Nakitaan nyo kung kagapon nakalabay ka mo dira sa area sang Cathedral, madamo sang kapulisan kay TSOP ina nga kung may ara sang official nga mag-abot, kinahanglan nila nga mangin itawag ni cordon ang area or hindi gani kinahanglan ara ang ila nga mga presensya. So sige. Sakay Ma'am Elizabeth Malakagamala, good afternoon Action and stay safe, healthy and healthy. Take care always. God bless, more power to ARB. Thank you so much sa kay Sir Eddie Laos. Good afternoon man. Nga naga-monitor dira ko sa Cane Town, Victorias. Pag-upod niya si Nanay Isabel nga nakatutok man. Sige, thank you so much, Ged. So sa iban pa naton nga mga ka-action nga padala sa inyo yang mga mensahe, karo naman. Standby. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginabalak na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magdala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sagsang anong nagkahintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalat na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalangga Action Radio Philippines Standard Time, 1:53 na kita. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod, ini si Inday Aina. Talos temporaryo sa kay Tita Wilma Sugaton. So, sige, ka-mention ko kagina, ining aton bala information or ang information nga iga-share ko sa inyo. Nanungod ini sa pilaman ka mga issue subong sa nasyonal. Tika diri sa lokal, ti kinahanglan ta gini mapamatian man. Ang na-mention ko ang nahanungod sa mga nagapeke balasang RT-PCR result. Kaysa karon ginmanduan na sang Department of Interior and Local Government o DILG ang Philippine National Police nga tutukan ining report angot bala sa mga persona, individual nga nagapameke sang ilaya RT-PCR results. So sa statement nga ginpagwa ni DILG Officer in Charge Undersecretary Bernardo Flores Jr., suno kay Flores, dapat arestuhon kag kasuhan. Arestuhon kag kasuhan ang mga individual nga nagapeke sa resulta sang ila RT-PCR results. Kay may ara inigali sang existing nga layi. Sa idalom sang RA 11332. Kung ikaw dira ha, pamati. Basi ga plano ka pa dira. Tob-tob 50,000 pesos nga pinalidad. Ina, money pa lang ha, nga imo pagabayaran. May dugang pa. Mahimo ka nga mapriso sang hindi magnubo sa isa ka bulan. Tub-tob, hindi naman magsobra sang 6 ka bulan. Kon ikaw ang madakpan nga naglapas sa siniya nga kasuguan. Gani pahanumdom ni Florese sa publiko, hindi magpakatigas ang ulo. Hindi pagpatigaha ang ulo, hindi pagpainita ang ulo sa mga authorities. Pag mas maayo, magsunod na lang sa proseso. Magpa-test. Inang verified gidya. Iya mismo sa DOH bala ang proseso, syempre. Kay ang concern dira, hindi lamang para sa imo personal. Kay ang imo dira nga pamilya, namlang pinsaron mo na lang, pikion mo ang imo nga RT-PCR results, tapos pagpuli nyo sa inyo balay, wala ka gali kahibalo, napasa mo na. Palayo ta lang ha, napasa mo ang COVID-19. So mo na dapat maghalong, kay matrak ka man na sa gihapon. Una, nakalusot ka. In the long run, madakpan ka gidyapon. So, sa liwat ha, halong-halong gid. Nagpihuang nga, sure na sure man ang imo dira ya resulta sang RT-PCR result. Ang isa pagid ka issue. Angot ini sa minimum access volume sa karne sang baboy kay ginaprobahan na ini ni Presidente Duterte. Bali ang nagpagwa sini nga statement ang Department of Agriculture nga konsiliin ginaprobahan sa Presidente in principle ang pagpasaka sa minimum access volume o KUNMAV para sa karne sang baboy. Kay ilabi sa karon ang gobyerno nagatingwa bala nga mapabilin sa kasarangan nga presyo ang nasambit iya nga produkto. So sunod diri kay Agriculture Secretary William Dar, nagapadayon ang ilang konsultasyon angot sa ginaduso man nga pagpasaka sa volume sa karne.
nga mahimo i-import sa manubo lamang nga taripa. Labi pa subong na mention ko, manubo ang supply bangod sa sining outbreak sang African swine fever sa Pilipinas. So una gin pahayag sa Tunidar nga ang Department of Agriculture plano nga i-triple ang MAV subong nga tuig. Halin abi sa 54,000 metric tons, ihimuo na ini siya 162,000 metric tons. Kay dalaman diri sa i-implementar. Actually, subong ni sa nga adlaw nangin epektibo ang price ceiling or sa aton di price freeze balang nga term sa presyo sang baboy kag manok. Kay amo na ang problema sa karon, tama ka mahal. Di subong pa nga nagapangatubang kita, lalabot sang sining ASF abi sa mga kasapatan ang bilog nga Pilipinas or bilog nga kalibutan nagasigi sa gihapon sa pagtinghwa agud iya nga matap na ining coronavirus. So dapat ang aton iyang gobyerno nagapangita sa karon sang paagi agud nga matutukan. Di mga nagapanguna man ini nga kinahanglanon. Masiling tuod malain sa aton nga lawas ang baboy. Kaling kido damo gyapon ko pangita. Well, anyway, so amuy adto ang aton nga mga impormasyon nga gin-share ko subong sa inyo. Angod sa sining mga trending sa karon nga mga report nanungod sa COVID-19 kag syempre ang ining angot man sa plano sa gobyerno na bataasan o pasagkaan ang minimum access volume sang karne sang baboy. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:00 na kita. Si Sir Philip Alonsagay gali naga-monitor. Thank you so much, sir. And standby kita para sa ako na masunod nga i-share sa inyo ang aton FYI sa subong iya nga hapon. Subong gapamati na si Action Hands sa ako. Action Hands. Paano magpangayo isang pasaylo sa asawa o kung nobya mo dira kung nag-away o kung may ara ka mong sang gamay nga wala paghangpanay. Nakaka-catch gini sa ako nga attention kay labi pa subong lapit ang Valentine's Day. Basi mo nagasungod-sungod ang imo nga nobya, ang imo nga asawa. Aring gamay lang nga tips, technique basi pala nga makalusot kag makuha ang matamis nga yuhom ni Mrs. o kunin asang nobya mo dira. Kag mabalik ang love. So sige, standby ka muna na mga ka-action. Hapang antes ang tanan, yari anay. Sa ito na dira mga kauturan ang nagapangita sang mabaskog kag epektibo nga klase sang food supplement ara ako na Xanthone Plus Gold para sa inyo. Magkasiling kita nga mabaskogin pabaskog kag epektibo nga klase sang food supplement tungod nga agin isa ang balunggay, amarguso, ahos, spirulina kag mangosteen. Para gid sa inyo ginaproblemahan nga mahiggo na para matinluan ang inyo mahiggo nga dugo na tikon tama kahiggo gid sang inyo dugo damo na amo mabatyagan sa lawa. Agapasumbanwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya. Okay, welcome back diri sa aton nga Facebook Live greeting. Saliwat sa kay Sir Philip Alonsagay, mayong hapon. Sa kay Ligay Villares at Chivar. Good afternoon, Indayan. Yung monitor lang with Ramon and Lucy Kyle Bimbim at Chivar.
Sang Talok. Thank you so much. Sa kay Mako Morales, good afternoon Indayan, tamiyaw ko lang boss Mako Morales, boss Kevin Solitario, kag staff Solitario, anong engineering? Sakto ni pagbasa ko. Sang La Carlota City, salamat gid and keep safe. Sa kay Ma'am Virgie Olpinda, hello Action Dayan. Good PM, sakto gid na damo gid gahulat sang ila horoscope. Monitor lang kami diri Japon sa may Celine Homes. Keep safe and God bless. Salamat. Sa kay Sir Joval Trinidad, good afternoon. Nag-monitor sila sa Sulod sang Kabankalan. Thank you so much, good. Sa kay Gmar Bandiola. Hello Action and watching live. Pa-shout out family Kahilig Bandiola. Sige, thank you so much. Si Sir Guillermo Clarito kag Tatay Fred Madrid sang Mabini Coral. Madamo gid nga salamat. Advance happy Valentine's Day. Advance happy Valentine's Day man dira sa imo Sir Alex. Sakay, Ma'am Carol Montoya, good afternoon. Watching live via FB from National Printing Office, Quezon City. Thank you so much, Ma'am Carol Montoya. Sakay, Noemi Portudo. Oo, wala subong si Tita Wilma. Di lang danay si Inday Ana. Sakay, Ma'am Inday Blaza, thank you so much. Sakay, Ta Elsa Salazar, mayong hapon. Kay mother ni Action Dale Salazar. Okay. Sige, karon. Nailang basi sala ni karon pagbasa ko, ha? Thank you kita. Sakay ta Elsa, nga naga-monitor dira sa may barangay Alhis. Sakay Sir Martin Aliling, Alma Agravante Sabater, mayong hapon. Sakay Maricel Yorpo Gutang, mayong hapon. Pag-greet family Yorpo and Gutang, thanks God. Watching from Kamalandaan, Banwa, Sangkawayan. Thank you so much. Sakay Ma'am Vanessa Mayo, mayong hapon. Mayroon na nga pag-monitor sa imo Ma'am Vanessa, mayong hapon, dirigali sa amon. Sakay alin ako to. Nilagyan. Kay Pearl Lynn Glaspe Malungayon. Mayong hapon. Sa kay Sir Vicente Semiliano, good PM man. Naga-monitor ko na subong hapon. Thank you so much. Sa kay Sir, kay Girly Senarosa, good PM Indayan. Shout out lang da kay Romeville Kagrabi Hinko sa Banwa Sang Morsha. Sige. Thank you so much, Ged, sa inyo yang pag-monitor subong hapon. Sa kay Christia, may hello, greet ko lang si Perla kag Elmarica sa Masaling, Barangay Masaling nino, Kawayana. Sige, thank you so much. Standby kita sa dugang pagid naton nga mga information sa This Is My Life. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka
na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag negro sanon inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang Okay, pabalik diri sa aton programa This is My Life. Sa gyapon inyo kaupod ini si Indayan. Apang antes danay happy 45th birthday sa iya nga bana kay Roy Jonel Ramos. From your wife and daughter Ta Annalie Ramos and insakto ning pronounce ko ha, Bayan. Sige, happy 45th birthday dira sa imo Sir Roy Jonel Ramos. Enjoy your day. Kagkabay, more birthdays to come. So, siga, diri na kita sa aton FYI portion. Do ka pang Valentine's na gidman. So, sige. Kay, I know, ginpasalig kong idaan si Action Henry. Ay, kaagara, pagkidilo isubong si Sir Oliver. So, tiduha na sila ang akon nga pabation. Basik baga sunggod-sunggod to inyo nga misis. Ari tips para sa inyo. Okay. So, subong mo lang ang aton mga ka-action kung kaisa digid malikawan nga nag-aaway-away, magnobya kag magnobyohanay abi, or sa family mismo ang asawa kag bana may ara sang jutay nga wala paghangpanay. So ano bala ang mga bagay nga pwede naton himuon agud iya nga bisan paano mabalik ang inyo iya nga maayo nga pagtamdanay. Nagapanguna gid diri action hands. Namiyan ko kay action hands kay nagayuhop gid sa dayon sa akon. Ang number 1, oy dalaan mo kuno si Mrs. Sang iya dira paborito nga ilimnon. Wine o beer? Pwede. Ngay kung kaisa, gamay lang man nga pa kilig-kilig sa kay Mrs. Maumpawan naman na ako no mo. Kapin pagid kong maburubog na, wangi mo dara idalon sa kay Mrs. nga ilimnon. Makayuhom-yuhom gina sabay abi or dunganan mo pag ginasang pag-akbay. Siyempre, light lang kay basi hindi makdalas misis mo, kloy man. Wow, so amo na no, ang una, kung may ara kada sa nga oro extra, kag na notice mo gito nagalain gud buot ni misis. Dahil isang iya paborito nga ilimnon. Ang masunod, arido ka permi ni siya ginahimo. Pagpreparar sa romantic food. Ang mga romantic nga mga pagkaon nga imo dira nga do mangin creative ka ba. Sorpresaha ang imo dira nga misis o kun ang imo man dira nga nobya. Ti kun kaisa nagalain man ang ilang nga buot or sometimes abi kapoy. Tapos wala gid sila sang may ginalauman. O, diba? Kung surpresahon mo, nami di mo nga luto. Then, simple lang nga mga pagkain. Mga pagkaon nga, syempre, pang Pinoy. Adobo, dabe, panyapon. Tapos, upod ka mo, bilog nga pamilya. Tapos, wala lang sunggudanay. Walang Baw, ang misis ko ari na, ka na, ilisto danay. Okay, naghanda ko diri para sa imo. Diba, mamag-o si misis. Ano yung nagsulod sa pensar sa ngakon nga ba, nga daw kamayo ni subong siya. Kay gali, may lain nga plano.
Mga yo, great story. Well, anyway, sa liwat, ang ikaduha, magpreparar sa romantic food. Opdan pag ginasang dessert, abi. Kag, uro ilim dun dira pamparelax. Kag, dala naman ang pagpangayo sa nga pasaylo. Samtang gina-enjoy siniang pagkaon. Ang ikatatlo, pwede man. Depende. Pwede ninyo nga lang tawon ang paborito niya nga sport o kung pwede man nga paborito niya abi nga movie. Pwede pa do kakapoy man kung kaisa. Halimbawa, biyang imo nga misis nagatrabaho or even ara lang gid mismo sa sulod sang balay. Halin sa aga, blasta maghapon nga mga ulubrahon. So, kung makarelax ina siya, pagtapos prepared, ginpreparahan sang iya nga bana, ang ina nga setup, diba do ka tawhay, do ka romantic. Pagtapos dungan ka mo dira, nga nagalantaw, nagapamiho-miho. Naga-enjoy sang imo dira nga ginpreparar man nga para mahawon ninyo. Syempre maglantaw ka mo movie. Example, kung wala pa mahaw, di ba ka boring man Japon? Imbes nga mangayo ka dira, sorry. Karong ka naglantaw lang ka mo movie tapos wala may ginakuyam-kuyam. Well, anyway, so ang ikatatlo sa liwat, palantawa si Mrs. or ang nobya mo dira sang paborito niya nga sport o kun movie man. Ang ikaapat, applicable man ni siya kung si Mrs. Abi nag-add to cart. Add to cart. Ano ka familiar na ka muna? Add to cart bala online? Makuta man da sa kung pila ang iya nga kung anong gusto, ano ang ginbakal niya. Diba para man na sa iya nga, kumbaga, for example, Abi, nagbakal dira siya sang perfume. Isuporta himan. Kung pwede, ikaw ang magbayad. But make sure lang nga may available ka man nga nga kwarta. Basi bla gusto mong bayad para lang maka-ideya mo lang. Dali kay wala ka dira sang nabilin man nga kwarta. Or pwede man sa mga magnobyahanay naman, kung maglantaw ka mo abi movie, pwede nga ikaw ang mag-offer sa pagbayad. Dala na pangayo pa saylo. Kay siyan portion to. Kapin pagid kung may gamay pagid nga style kadara abi. Solve gina dayon. Ay na wala nagapangayo ka sang story tapos nagayuhom ka sa iya. Mauntat na lang na ang kainit. Madula na lang kumbaga. Kag ang masunod, ini nami pagid ni. Kapin pagid ko na kapoy kaayo si Mrs. sa iya trabaho. Tapos, wala siya kahibalo. Ginkadtuan mo siya sa iya trabaho, sa opisina, abi. Kaghaga doon, pagpanyaga. Diba? Ka-cute. Do ka, kumpensaron mo ka very romantic. Sorpresaha ang imo dira nga nobya or ang imo man nga asawa. Kadtuan sa iya trabaho. Kung pwede man sa hapon, abi kun off niya, alas 5 sang hapon. Sugata, hapita sa ilang opisina. Dala na lang dayon flowers. Isang 3 lang da, pakita, I love you. Or hindi gani, hagadon mo siya, karon lang tamapuli, malagaw-lagaw ta danay. Kapin pagid kong na timing, abi sa weekend. Ano ka, perfect gana dayon.
mabalik gid ang sweetness ninyo sa isa kag isa. Kagun kay isa ti ara ba na sa diskarte ni Mr. Kuno mo. So pinpagid kon si Mr. Kabalo mag timpla sang batasan sa iyang asawa. Perfect ni dayon. Dula na dayon ang kainit ni misis mo. And dala na dira ang kakapoy man nga nabatsagan tungod iya sa trabaho syempre. So sige, I hope nga makabulig ina sa aton mga kaaksyon nga nag-worry sa karon. Lapit pa bala Valentine's Day. Kasubo mo na karon. Diba Action JM? Kasubo nga ano ka mo ng LQ. Lover's Quarrel. So dapat love lang. Okay? So, sige, arap ka muda. So, kay Ma'am Jean, oy, si Sir. Mayong hapon, by the way. Okay, kabay nga, nakahatag ni sang bulig sa inyo. Labi na gid sa mga mag-asawa da subong nga nagalainay sang buot. Kumbaga, si Mr. na lang danay ang mapaubos para mabalik ang maayo, manami nga pagtamdanay. Alas 2:19 na kita. Sa akon nga pagbalik, standby sa aton mga kaaksyon para iya sa aton nga horoscope of the day. Aton na kapalaran for today sa susunod. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Okay, pabalik diri sa aton nga Facebook Live greetings sa aton nga mga kaaksyon. Di na ko tuman. Dalangged. Tultulon ko na yung akong last nga greet. Sa kay John Piadoche. Please greet lang kami diri sa Barangay San Miguel sa La Carlota City. Sa kay Ma'am Jocelyn Libuon Despojo. Good afternoon man. Sa kay Sir Marvin Rodriguez tan. Actionan, good PM monitor lang kami diri. Well 11. Check ni pagbasa ko sir ha. Prime Pumping Station. God bless. Sakay Christian Roa, mayong hapon man. Sakay Nikki Villanueva. Hello Action An, mayong hapon. Leo greets sa family Villanueva sa Barangay Kamandag, Banuasang La Castellana. Watching live from Bacolod City. Sakay Ma'am Jean oy si Sir. Naga-monitor subong iya nga hapon. Sakay June Ferrer Bautista. Sige, mayong hapon Sakay Mark Bagulan. Mayong hapon, indayan greet ko sa akong pinalangga. Richie, love you. I love you. Dapat kompleto na ya. Sakay Sir Mark Bagulan. Thank you so much, Ged. Sige. Ay, by the way, sa mga ka-action naton, mga members ng Energy Fans Club, thank you so much sa inyo yung pag-monitor. Kay Sir Michael Sison, sa kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, sa iladira nga President, sa kay Dennis Timor Roma dira sa Banwa sang San Enrique, sa Banwa naman sang Manapla sa kay Regentan Villalon, kag sa kay Anthony Jones Havillo Cebullano dira sa Banwa sang Kawayan. Okay, Action Bia Jonathan, mayong hapon man kag sa iya dira nga asawa kay Ma'am Mary Joy Puentebella. Sakay Jasha Ino, mayong hapon na pag-greet from Ino family sa syudad sang Kabankalan. Sige, madamo gid nga salamat.
Standby kita para ma-share naman ako sa inyo sa ato niya nga horoscope. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon radyo. Action Radio Philippines Standard Time, alas 2:26 na kita. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod, ini si Inday Ann, kag diri na kita para sa aton horoscope of the day. Unahon nato na para sa mga Aquarius, Enero 20, tubto Pebrero 18. Aba, makabaton ka sang pagkilala. Bangod sa imo iya nga poem, ngagin or nag-viral sa YouTube. Mangin masadya man ang imo iya nga adlaw Aquarius. Though may ara sa mga wala-wala ginapaabot, yung mga hitabo, pero
Pero kung magkalma ka, inatanan imo malampuasan. Di ba kung kaisa kung galibog ang imo nga ulo, hindi ka dali-dali makapensar. So mas maayo dapat nga hindi ka tensyonado or pakalmahon mo danay ang tanan antes ka maghimo sang desisyon. Sa mga Aquarius, lucky numbers 39, 41, 12, 53, and 41. Sun yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, sa Pebrero 19 tubtob Marso 20. Uy, nasubrahan ka sa pagpensar sa realidad sa nga kabuhi. Mas maayo nga i-enjoy mo, Pisces. Eh, di ba kung kaisa, kung inablang kung gina-embrace mo kuno ang negative, wala ka na nagalantaw sa nga mahimo mangin achievement mo abi sa palaabuton kung nagaluyahan ka or nagapalang luya ka. So dapat Pisces i-enjoy ko no ang kabuhi. Kung may ara gid man sa nga hangkat or challenge dira abi sa imo at tubanga naraop di lang sang pagpangamuyo. Sa mga Pisces, lucky numbers 13, 37, 39, 55, and 11. Scarlet red is your lucky color. Para naman sa mga Aries, Marso 21 tubtob Abril 19. Uy, manami ang imo nga kabuhi or gina-enjoy mo ang kapag sikbala nga ginatawag ara karon sa imo ya Aries tungod sa suporta kag pagpalangga nga ginapakita man sa nga imo mahala sa kabuhi. Ang manami pa subong Aries tungod madasig mo matapos ang imo dira nga mga ulugrahon. Kaysa na-mention ko ang kapagsika sa imo. Kung mapagsik ka, enjoy ka, wala ka sang maginapensar nga something negative, dasig mo matapos imong obra. Damo ka patay. Sa mga Aries, lucky numbers 23, 36, 42, 11, 51. Dollar green is your lucky color. Para naman sa mga Taurus, Abril 20, tubtob Mayo 20. Uy, may ara sang makapayuhom sa imo sa karon. Kumbaga, do kiligon ka sa karon. Taurus, tungod mahibaluan mo or may ara ka sang madiscover. Angot sa imo iya nga mahal sa kabuhi or sa imo girlfriend or boyfriend man or bana or asawa. Mas kapagid nga ma-in love sa iya. Sa Taurus ba si ang inang mga mga batasan abi nga subong mo lang na notice sa imo iya nga partner nga baka pa-in love pagid sa imo. Sa mga Taurus, lucky numbers 33, 56, 29, 15, and 51. So the pink is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Ang advice halin sa syempre mas nakahibalo. Amo ina ang magahatag sang gabay sa imo subong nga adlaw, Gemini. Buligan ang kaugalingon, agod iyang mahimo mo ang imo nga mga plano. Sa mga Gemini, lucky numbers 43, 39, 36, 12, and 21. Vanilla brown is your lucky color.
Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Ay, kung ikaw dira ng negosyante Cancer, mangin madinalagon ang imo kuno nga paglunsar or product launching nga ginatawag. Papakilala mo dira abi sang bag-o nga produkto. Madamo ka sa nga benta. Ang mga bag-o dira nimo nga mga design, kag magasaka man ang imo ya nga income. Ara lang mo na sa tawo mo. Kung magtinguha ka, kag ang imo balang kaugalingon, ginatutok mo gid sa sina nga obra, hindi imposible nga malabot mo ang imo iyang handog. So sa mga Cancer, lucky numbers 33, 26, 58, 42, and 13. Cyan blue is your lucky color. Alas 2:33 na kita. Standby kita danay sa dugang paged. Apang antes pa, yari anan. Kita para man sa itong coffee break, dugay-dugay. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigura
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas. Okay, pabalik diri sa aton programa. This is my life. Sa gihapon, inyo kaupod, ini si Inday Ann. Kag ato na pagasugpunan ang mga nabili naton nga horoscope. Para sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Sa mga Leo, isa ka lahug sang kapalaran ang imo nga maeksperyensya. Pero dapat hindi ka magkabalaka bangod magalabay lamang ina Leo. May ara sang magaabot nga bulig. Syempre sa kabuhi may ara ginakon ka isa hindi naton malikawan. Mga hangkata sa aton nga kabuhi. Sa mga Leo, lucky numbers 13, 26, 49, 51, and 13. Ivory white is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. May mas maayo, Virgo, hindi pag ipangibabaw ang imodra pride. Kaya kung kaisa ko nasubrahan ka man sa pride, ang mga tao ti dolain man bala ang pagtulok sa imo or mapensar sila sang negatibo towards sa imo. Mas maayong mangin manayanaya lamang. Or ang tawag bala nga dapat makig-abyan ka man sa mga kaupod mo dira abi, kaupod mo sa trabaho, kaupod sa balay, kag kung may ara sang may ginawayan dira, hindi na pagpadag-i sa pride. Kung pwede palang ikaw una magpangayo sang pasaylo o himuan na lang. So sa mga Virgo, lucky numbers 26, 36, 58, 43, and 11. Mango orange is your lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Sobra-sobra. Kuluro, gid ko no? Diba? Sana all eh. Sa mga uso subong balahaw. Kay man sa mga Libra, ara karon ikaw sang sorpresa nga mabato. Kag ang imo bala nga ano tawag na kilig nga mabatsyagan. Sobra man. Kag ang manami pagida Libra, tungod nga may madiscover ka nga kaayuhan or improvement sa imo kaugalingon. In terms may na sa trabaho or sa imo abi batasan or sa imo nga other pagid nga mga obligasyon. Kitaan nimo lang ado ka nami subong sang akon nga ginhimo. So, ikaw man ina mismo ang maka-discover. Sa mga Libra, lucky numbers
43, 56, 39, 22, and 11. Cherry red is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Ili ka wandera Scorpio ang magpensar sa mga negatibo. Mas maayo nga magtutok ka. Focus sa imo iya nga handom. Kaya kung hindi mo na pagatutukan, sigurado nga hindi mo malabot ang imo iya nga handom. Kaya ara kuno sa tao ang pagtinguha, agod nga malabot ang iya nga handom. Sa mga Scorpio, lucky numbers 53, 26, 39, 45, and 15. Cobalt blue is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21. Uy, hindi ka dara maghingabot sa batasan sang iban, ha? Kaya kung hindi mo man gusto nga mahilabtan ang imo draya nga batasan or ang imo nga obra. Sagittarius, pilia kung pwede pa lang makapensar ka dira sa nga mga maayo nga mga tinaga. Agod iya nga wala ka sang may ma-offend or wala sang tawo nga ikaw ang ano tawag man? Wala ka sang tawo nga magresulta lang bala masakitan siya sang buot after niya nga mabatian ang imo iya nga ginhambal sa iya. Pero kung hindi kin man malikawan, ipaathag lang. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 53, 39, 45, 13, and 11. Pearl white is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19. Ara ka sa right track. Maayo ko no, ara ko no sa insakto nga dalan. Ang imo iya nga ginausoy, Capricorn. Amat-amat mo naman nga maangkon ang mga kaayuhan, mga blessings kumbaga. Kag ini ang magahatag sa imo sanga kapag sika. Sa mga Capricorn, lucky numbers 43, 56, 29, 31, and 30. Neon green is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:46 na kita. Yes, inyo gin pamatian ang aton iyang nga mga or ang aton nga horoscope sa subong nga adlaw sang Lunes, Pebrero 8, 2021. Magabalik pa ako pagkatapos lamang sa mga ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuon. Aksyon na Radyo Philippines Standard Time, alas 2:50. Pabalik diri sa aton na program, This is My Life. Ay, sa mga ka-aksyon naton nga nakatutok sa aton Facebook Live, mayong hapon sa liwat sa kay Ma'am Cathy Vera. Mayong hapon sa kay Sir, adin ako to? Kay Sir Manjo Arnejo, mayong hapon, naga-monitor sila. Upo na si Julian or Julian, kag si Toto Omi sang Jesus Heights. Sige, madam, huwag niya salamat. Sa aton mga ka-aksyon, update ninyo ako para sa aton Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay
ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Alas 2:54 na kita. O si Sir Eddie Laus, griniga monitor ho. Sa kay Ma'am Homa Lumena, mayong hapon. Kag para sa aton Bible verse for today, gikan sa 1 John chapter 4, verse 13. We know that we live in Him and He in us, because He has given us of His Spirit. Sa aton mga ka-aksyon ay nga nagatutok sa subong nga hapon. Cute mo ko sa inyo, duwa ba? Madamo gid nga salamat sa pag-upod ninyo sa kay Indayan. Malawig-lawig nga kita nanay ang mga updanay. So, updi nyo ko sa mga pilaman. Hindi lang ko mag-mention Basta, kung makitaan nyo ko, ti ako Japon ang gapong ko. Sa mga nagapamangkot, kundiin si Tita Wilma, nag-relax lang si Tita Wea. Gingaan talang sa gamay nga ligwa. Gamay nga ligwa. Para maka-enjoy man si Tawa. Si kay Sir Antonio Beronio, mayong hapon. Si kay Jonas Trinidad Halovera. Nagalantaw ko no Oslo ba, Cebu. Ika namin naman sa Oslo. I don't know lang kung gina-allow na. Wala pa, I think. Section JM, sa naglagaw kami sa Cebu. Wala pa ni kaupod. Gano pa to sa gapaminsar pa to sa iya nga thesis. Sakto mo ko Action JM. So, siga. Standby danay para sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you.
Okay. Sa aton mga kaaksyon, sa liwat, madamo gid nga salamat sa inyo iya pag-upod sa subong nga edisyon sang This Is My Life. Ang inyo nga upod subong temporaryo si Inday Ann, talo sa kay Tita Wilma. Madamo gid nga salamat. Halong kita tanan. Ilabi ba kay maulanon sa karon ang tiyempo. Sometimes some things happen that can... Una sa balita, una sa aksyon. Now it's too Sa Bacolod, Aksyon Radio. given you my heart. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting